Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga mga balita sa Negros ang amon ikadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Emergency Operations Center nagaayo sa publiko nga wala anay Christmas reunion sini nga Paskwa. Sa Pontevedra, pulis patay sa gintiro samtang nagajogging. Mga ospital naka-white alert na. Pagsaylo sa Kapitolyo sa Talisay City, desisyonan sa marason nga bulan. Kag 50% nga diskwento sa produkto petrolyo, ginkalipay sa mga motorista, ginkainit sa mga naguot sa traffic. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, jail officer sa Dumaguete City patay bangod sa COVID-19. Naglabot na sa 25 na patay bangod sa COVID-19 sa Negros Oriental. Pinakaulihi nga napatay ang isa ka jail officer nga taga Dumaguete City. May 8 man ka bag-o nga kaso sa COVID-19 sa probinsya. Kabahin diri ang duha ka nurse kag isa ka doktor nga nagatrabaho sa ospital sa Dumaguete. 823 tanan na ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental kag 107 diri ang active cases. Sa number 9, sa Banwasang Isabela, isa ka mangunguma ang patay matapos nga ginlabo-labo sa sulod mismo sa iya nga puluyan. Duguon na sa maabtan sa otoridad ang 79 anyos nga mangunguma nga si Rodolfo Galay matapos siya gilabo sa sulod sang iya nga balay sa barangay San Agustin, Banwasang Isabela, Sabado. Sa investigasyon sang Isabela PNP, gulpila nagsulod sa balay sang biktima ang duha ka mga sospek kag gilayon siya nga ginlabo-labo gamit ang espading. May saksi man sunod sa pulis nga nakakita sa insidente kag sila ang may persons of interest na sa karon. Away sa trabaho ang posibleng motibo sa pagpatay kay Galay sunod sa PNP. Sa number 8, isa pagikakaso nga ginpasaka sa ombudsman bato kay Bacolod Mayor Evelio Bing Leonardia kag duha ka iban pa ang gindismiss. Base sa desisyon sang ombudsman, napaslawan ang mga tagreklamo nga sanday Edgar Cadagat, Antonio Wong kag Nemesio de Mafiles nga mapamatud-an ang ila alegasyon nga nagapanukot sang komisyon sa proyekto sa syudad ang anay executive assistant nga si Eduardo Ravena kag pati ang alkalde kag city legal officer nga si Attorney Joselito Bayatan. Ginpasaka ang kaso sang tuig 2016. Ang mga tagreklamo ang nagapakilala nga subcontractor sang supplier nga ginaalegar ginpangayuan sang komisyon ni Ravena. Gindismiss ang ombudsman ang kaso nga pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag grave misconduct. Bangod na pamatud-an man nga wala sang paglapas ang administrasyon ni Leonardia sa nasambit nga transaksyon. Ginakabig sang alkalde nga may lamud politika ang pagpasaka sang kaso. Sa number 7, ginalantaw nga dapat sa bulan sa Enero, madesisyonan na kung bala igasaylo ang Kapitolyo sa Talisay City. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson na tungod nga ginapaabot nga sa marasun na nga tuig pagasugdan sa contractor ang pagtukod sang Provincial Administration Center sa Dalan Aguinaldo. Malapit sa 1 bilyon ka pesos ang mga proyekto. Kung pagasugdan na ang kontrata, nagakaigo lang nga madesisyonan na kung diin ipatukod ang Kapitolyo. Damlag pa, ginsiling na ni Lacson nga may plano ang Negros Occidental sa pagsaylo sang seat of government sa Talisay City agud makatukod naman sa bagong economic growth. Wala labot nga wala man gid sa lugar o kung gutok na ang Bacolod City. Suno kay Lacson, ginalantaw Manila ang paglakip sang regional offices kung matigayon ang government center sa Talisay. May separado man nga legislative building kung matigayon ini. Well, may bago na development subong. That's why we really have to decide if we're gonna move the address of our Capitol building to Talisay or not. It could be a blessing in disguise, but a decision has to be made as early as January, because if we will not move, then they can proceed. Sa number 6, tatlo kaadlaw antes ang Pasko, mga negosyante sa Christmas Bazaar sa plaza nagsiling nga pigaw sa gihapon ang negosyo.
Haluson nga may nagabakal sa mga baligya sa mga negosyante sa tabok sang San Sebastian Cathedral. Sunod sa mga negosyante, ililisipon lang gid ang customer nga nagabakal sang ilang mga produkto. Bisan pa Domingo nga adlaw kag may misa, ililisipon sa gihapon ng ilang mga customer. Sunod sa mga vendors, mabatyagan pa sa gihapon ng kakulba sa mga tawo nga magwa kag ang kapuraot sang kalabanan. Sa nagapabilin nga inadlaw sang tuig, nagalaom pa sila nga makabawi. Balik? Wala naman yun, matuya kayo tao, yun nadamo. Daway limit, balang tao. Subong wala may gato de. Wala. Ilang adlaw na napasko, 3 adlaw. Laya. Nga wala gid kato di tawo. Wala, galabay lang. Kung Domingo, kung may misa wala man di may palapit. Nagkaplapit man niyo. Sa number 5, tuma na ang pag-uot sa traffic kag madamo na sa mga tao sa mga balaklan. Pero sunod sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, temporaryo lamang inibagod nakapanagtag na sa mga bonuses para sa mga empleyado. Yarang report ni Barbara Mijares. Lunes, nagsugod na sa pagbaligya sang prutas sa ila pwesto si Yolanda Rico. Hindi pa maayo ang baklanay sa una kag ikaduha nga adlaw, pero nagalaom siya nga makabawi sa masunod nga inadlaw bangod na sa Pinoy nga sa bisan paano may ginahanda sa Paskwa. Puraot man sunod sa iya, pero bisan jutay lang, naga sa ulugid. Napabot na mga matamat makalay. Okay. Pero may gabakal naman gitsubong. Bakal-bakal man. Sa sining mga baligyaan sang RTW na abtan sang Digicast Negros nga ginapilian sang isa ka Iloy sang bayo ang iya anak. Sunod sa Iloy, inina ang kabahin sang iya nga Christmas shopping para sa iya pamilya. Sunod sa isa sa mga manugbaligya, hindi man pareha ang kadamuon sang manugbakal sa nagligid nga tuig, pero amat-amat naman gid ang baklanay. May pandemya man, hindi malikawan sang Pinoy nga magbakal ay han para sa kaugalingon kay tungod nga Paskwa o kung sa bisan paano, may yara sang ihatag nga regalo. Suno kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, may pagtaas gidman karon sa money in circulation. Una, sunod sa iya, duna na sa Pinoy ang pagsaulog sang tradisyon. Ikaduha, bisan madamo sa nawadan sang obra, ang mga may trabaho na kabaton sang ilang mga bonus. Kag base sa traffic kag kadamuon sa mga yara sa baligyaan, nagapakita ini nga nagapagwa sang ilang nga kwarta ang pumuluyo. Pero suno kay Carbon, ini ang temporaryo lamang. Bangod pag-abot sang Enero, balik naman sa kinaandan ang sitwasyon. Rason nga sunod sa iya, ginahulat ang economic stimulus gikan sa gobyerno para mabuligan ang ekonomiya. January is aday down naman na. Back naman to paycheck naman kita. Okay. At tuya ang may paycheck. Pero ang tunga pasubong nga wala pa paycheck, that's still a problem. Yapon. Next year, we're at the loss really begging sa ato national government, number 1, nga ining stimulus, number 2, ipagwa na nil, no? Abiso ni Carbon sa pumuluyo, dapat may ibilin gid sa kung anuman ang nabaton. Dugang pa niya, sa sitwasyon karon, dapat hindi pagkalipatan ang pagsunod sa health protocol para tayuyon ang kadalagan kontra COVID-19 kag malikawan ang lockdown o kung anuman nga sitwasyon nga dugang makaapekto sa ekonomiya. Sa number 4, Intel officer sang Pontevedra PNP nga nagga-jogging ginluthang patay. Kaupod pa sang pulis ang alkalde sang Banwa sang gintiro sang gunman. Patay ang 37 anyos nga si Police Staff Sergeant Ildefonso Kasugod matapos tiruhon kay inasang aga sang wala pa makilala nga persona sa reclamation area sa Banwa sang Pontevedra. Sa investigasyon sang PNP si Kasugod ang nag-jogging mga lasay sang aga sa nasambit nga lugar sang hinali siya palapitan kag tiruhon sa ulo sang suspect nga nagresulta sa iya kamatayon. Sunod sa OIC sang Pontevedra PNP nga si Captain Hansel Lumandaz, upod pa nga nag-jogging sang biktima ng alkalde sang Banwa sang matabo ang pagpaniro. Madamo man sang iban pa nga nag-jogging sang matabo
ang krimen. Ugaling suno sa pulis, wala sang may makakilala sa suspect bangod natabunan sang hood sang jacket ang iya ulo kag siya ang naka-face mask. Gilayo nagsakay ang gunman sa motorsiklo kag nagpalagyo. Suno kay lumandas, posible may kangtanan sa iya trabaho bilang pulis ang motibo sa pagpatay kay kasugod. Bangod na assign ini sa intelligence section nga amo ang nagatutok sa mga kaso angot sa illegal drugs kag illegal gambling. Padayon sa karon ng hot pursuit operation sang PNP. Sa number 3, wala pa sa karon may baluan kung may ipatuman gid man ang gobyerno ng moratorium para sa mga overseas Filipino workers sa Disyembre 24, 25, 31 kag Enero 1. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Israel Salanga nga base sa panugyan sa Regional Interagency Task Force Against COVID-19, magagikan sa national government ang mando kung mayara sang moratorium sa pagbaton sang nagapinauli nga mga OFW sa ilatag sa mga lugar sa pungsod sa Pasko kag bag-ong tuig. Sa karon ang pagbaton lang sa mga locally stranded individuals o kung mga LSI ang mayara sang moratorium tubtub Enero 3. Suno kay Salanga, kung hindi gid man pagpahanugutan sa gobyerno ang moratorium, handa sa gihapon ang ilang grupo nga magsugat sa airport sa mga magainabot nga mga OFW. Like the LSI, the OFW may involved sa mga international flights eh. So, mas maayo gid kung may approval kita ng National IATF. I think si LSI, the original letter lang tubala mo. Sa number 2, mga ospital sa karon na paidalom na sa white alert. Suno kay OIC City Health Officer Dr. Edwin Miraflor Jr. ang mando sa Department of Health sa pagpaidalom sa mga ospital sa white alert ang nagsugod kahapon kag tubtub ini sa Enero 5. Nagakasayuran nga ang mga hospital personnel nakahanda sa anuman nga sitwasyon tuga sa holiday celebration. Nagdagsa man ang pagpinauli sa tagsa ka mga banwa kag syudad kag ginapaabot ang pagsaka sang COVID-19 cases. Suno kay Miraflor, kabahin na ini sa ginahandaan sang syudad sang Bacolod. May 89 ka active cases ang Bacolod sa karon nga adlaw kag may nagakaigo nga mga hulot sa ospital. Pero suno sa iya, ginapaabot man ang pagsaka sang kaso wala sila nagauntat sa kampanya sa pagsunod sa health protocol sa tinutuyo nga malikawan ang amo nga sitwasyon. Lower ang aton nga cases. Actually, we have only 89 active cases of COVID in Bacolod today. Pati hospital utilization is downward, so less than 30% is ang aton nga COVID cases sa mga hospitals. We are ready for the surge, but we are preventing the surge. So right now we have average siguro mga 2 to 5 new cases per day in the last few days. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Bacolod Emergency Operations Center nagapangabay sa publiko nga kun mahimo hindi lang anay magpatigayon sa Christmas parties o kun family reunion. Hindi bisan pamihara sang suspension sa curfew sa pagsugalaw sang Pasko kag bag-ong tuig. Yaring report ni Marty Go. Iga-suspend ang curfew sa syudad humalin las 11 sang gabi sang Disyembre 24, tubtub las 3 ang aga sang Disyembre 25, kakasubong man sa Disyembre 31 tubtub Enero 1. Pero suno sa Deputy for Medical sang Bacolod EOC nga si Dr. Chris Sorongon, hindi ini dapat rason sa paghiwat sang party o kon grand family reunion bangod ginadumilian pa ini sa gihapon sang syudad bisan pa nga manubo na ang mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod sini nga bulan sang Disyembre. Patag ni Sorongon, tinutuyo sang suspension sang curfew amo nga mapahanugutan ang pumuluyo nga makasimba pa sa gabi antes sang bispera sang Pasko kag bag-ong tuig o kung makahapit sang makadali sa panimalay sang mga himata. Pero pahanumdom sang EOC nga bisan sa mga miyembro sang isa ka panimalay o kung pamilya, mas maayo kung nakasuksok sa gihapon sang face mask kag magsunod sa physical distancing. Di wala ni siya nagahambal nga pwede na kita ka grand family reunion. Wala man siya gahambal nga pwede na kita kagwa no asa kaagahon. Ang gina-emphasize mo na dahil po ni Mayor Bing nga ang atong pagselebrar sa atong Christmas kag New Year's Eve should be limited to our immediate family members. May ginpasar na nga Unified Travel Guidelines ang EOC para mangin masulhay ang pagbaton sang syudad sang mga returning residents kag patiman sa mga magabiya sa syudad. Ginatun-an pa ini karon sang City Legal Office.
Pila sa mga nalakip sa amo nga guidelines amo ang online application sa mga travel requirements. So in general, gin-systematize na lang agud to nga hindi ma-confuse ang aton nga mga bisita, hindi ma-confuse ang aton mga residents kag sa subong sini ang major ginadang changes amo ang pag-secure mo sang health certificate for travelers via online. Kung maaprubahan na ini sang alkalde kag mabutang sa isa ka executive order, sarang na ini mapatuman sa pagsugod sang bag-ong tuig. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, 50% nga diskwento sa produkto petrolyo sa isa ka oil company ang ginkalipay sang mga motorista. Ginkainit naman sa mga naguot sa trapiko kag ginsalutan sa linya. May report si Romeo Subaldo. Sagwa sa Buena Park Subdivision sa Burgos Extension sa Bacolod, wala pala sa 8 sa aga may mga nagapila na para mag-avail sang 50% off sa presyo sa produkto petrolyo. Nagtanyag ang kumpanya nga Petron sang 50% discount para sa mga mapatughong humalin las 11 sang aga, tubtublaw na sang hapon. Ang iban nga mga driver, imbis malipay, nag-init ang ulo kay wala na masunod ang sistema kag may mga nagpangsalot na. Coordination ng Petrones tungkol sa parte sana sa mga traffic bla. Tanin na ngayon man sila traffic assistant para di may storbo iban nga business establishment. So, nasara ang iban nga business establishment no, tungkol sa traffic. Kay ina pa kamudi, sir? Di na pa. Ang mga ano oras pa kamudi? Alas 7 pa. Hindi na kami sir alas 8. So, sila nga hindi pwede mag-parking dra. Tapos nagpila kami to. Pagpila namon, ara yung sila yan, nag-counterflow sila. Nag-parking sila. Kami niyo, inupod. Aga pa kami sir. Kay sila. Salutan ka mo bali? Oo, sa lot na sila tanan. Dugay, okay lang? Okay lang kaya awat pa. Pila na ka di ka oras ka? Salin sang 8 o'clock. Hali na ito, Clark? Yes, naunahan pa kami o damo, naguluna sa mo, no? Muna daw ano kami o. May nagapangagaw? Ari o, sila niyo, nag-aalagaw. Sa Dalan Lacson sa Bacolod, antes pa man mga alas 11 sang aga, nagsugod na ang pilahay sa guwa sang Petron nga gas station. Malaba na ang pilahay kag isa kalin ang okupado sa mga luyag magpatugong. Sa may Dalan Lopezhay na naman, malawig man ang pilahay kag naguot na ang traffic. Si Humphrey, masami 300 o 400 pesos lang ang ginatugong sa iya salakyan, pero subong ko no, first time nga makapa-full tank na siya. Dapat magkupot si 100, 400 pa bukid ka sa bukid ng gatiner mo. At di ka pa? Di man, to ka may umakutos bukid sa Kabatangan. Pero ako masave mo kung makakuhan ka? Siyempre, tunga lang presyo. Oo. Way ni sa katiraw full tank, pero subong ma-full tank din. Ang ambulance driver naman nga si Ali, may duty, pero nag-ayo lang sila opisina nga taugan lang siya kung kinahanglan niya na nga mag-drive sang ambulansya kay kanugon sang dako nga diskwento. Gano ka lang ano, kayo ito nga maliit lang? Hindi, okay lang may kaso tawgan ako nila ko ng kaso. Kung gana na. Kung tawgan kami subong binga kapila ka, di paano na? Wala ko may mo, biyaan ko na yun. Matapos ang pila ka minutos nga pilahay, ginpatawag na siya gani, may substitute na siya sa pilahay. Sang ulihi, ginpangsita na sa traffic enforcer ang mga nagapila kay naga-counterflow na sila sa dalan. Ay, ano na naman sir na hindi lang counterflow? Oo, isa lang kalinya. Oo, isa lang kalinya. Kay counterflow sir, bawal din niya. Oo. Kung ano, mabligar kami manakop. Kung maginahamobi ka ron sir kung magsige pagit ni? Ati... Palinon ged? Palinon ged niya sir, kaya mo na-advise naman nun. Gani para hindi mapahalin sa pila, nakapamensar ang iban sang ideya para hindi mapahalin. Nagpila pa isol. Una ang bulis ang salakyan, padulong sa gasolinahan. Sang ulihi, wala na may nahimo pa ang traffic enforcers kundi pasugtan na lang. Ila na lang din siguro nga isa lang kalin sang dalan ang maokupar sa mga nagapila para hindi tuman nga maapektuhan ang iban nga mga motorista. Mabangwa sa itong good vibes, good news at the same time bad news para sa iban. No? May nga ako naguot ko sa traffic. Kami man, so salin sa Lacson, gilibot na mo ni tanan nga Petron nga mga branches nga may ara sang promo bar, but di tantanan may ara gid man niya kagina. May ara lang certain mga branches nga may kuan. Ang Lacson di masyado, but may one lane nga gin para sa sa gapila. Ang grabe, I think ang Lopezay na kay counterflow ang pila. So naginutok siya kagina nga dalan dan masako gid man niya ang inangadalan. Tapos ang kanadlawan na kay madiskarte gid jampi na yung tamba ko gina sa report nga di ka nakakita nagapatughong kaya pakato sa gasolinahan din sa dalan paisol kay pakato gasolinahan para na hindi counterflow. Kanya-kanya ang diskarte gid jampi noy. Pero mayo man ming no kay ikaw kung ikaw mismo nga nagakinot ka bala, inang gusto mo man mag-take advantage sa sini nga promo kay that's 50% off. Or 11 pa nag-start, iban 8 AM nagapila na. Iban to sa basa ng interview ko first time yung makapa-full tank sa lakyan niya. Correct. Oo, ming. Kaya ako,
So, hindi mo madiskwento. May, at least sila yung nakakuha sa ilang maagang pamasko. Gani man. Kagamayad ng mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag 3 days na lang, Pasko na! Tubtob sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.